Isa ka butika sa probinsya sang Negros Occidental na insentro sang Negrense Revolution. Ang istorya sang butika sa tunga sang revolusyon at tuntukibon sa RTV Presents. Subong nga may pandemya, baganihan nga makabig ang mga frontliners sa hospital, medical facilities kag pati na butika nga sentro sang pakig-away kontra COVID-19. Apang hindi na inibago ang istorya. Bangod 122 katuig na nagligad, dako ang papel sa isa ka butika sa Silay City sa pag-igrab sang revolusyon kontra Espanyol. 5 kabulan matapos ang kahilwayan sang Hunyo, natukod ang Republika Cantonal de Negros ukon Republika Negrense pinagi sa Bloodless Revolution. Isa sa mga sentro sini ang isa ka butika nga ginapanigiyahan ni Leandro Locsin, ang Farmacia Locsin. After that nila tipon-tipon dira, nagkadto sila sa garrison sa Spain, sa Spanish garrison sa Silay, kag demanding ila freedom. Nahamtang ini sa subong 5 na Nobyembre marker sa Silay, isa sa mga nakabig cradle of revolution sa Negros. Ang Farmacia Locsin ang sekreto nga nagabaton sa donasyon para sa ginatukod nga revolusyon. Si Jose Ledesma nag-donate 500 pesos. Ang ginsulat nila sa librong Jarabe de Limon, 500 gramos. Isa na siya kabulong sa una. Nalinya sa medisina ang mga Locsin gani masulhay ang ginakabig pagsuporta sa away. Yeah, they did sell medicines there because the owner of one of the owners was a doctor. Sa ulihi, nanging gobernador si Leandro Locsin sa Negros Occidental sa idalom sa mga Amerikano sa 1901 to 1905. President McKinley commended the Negrenses. He ordered the Americans arriving in the Philippines go to Negros, take care of them. Subong nga may pandemya, butika ang isa sa mga dalangpan sa mga tawo para mag-ayo ukon makaangkon sang pagdepensa kontra COVID-19. Apang, base sa kasaysayan, isa man kabutika sadto ang nanging dalangpan sang mga Pilipino para makuha ang kahilwayan. Opod kay Rinald Castillo, Adrian Prietos, kagini ang akong short docu.